Sa Good Vibes, 38th Negros Trade Fair nga natalana sa bulan sa Setyembre ang ginlunsar kaina sang aga. Halad ang tema sa karon nga tuig nga nagatuyo sa pagpakita sang kaalwan kasubong paghugpong sang Negrense community. Pagkatapos ang hidlaw kag amuma karon halad naman ang tema sang 38th Negros Trade Fair nga natalana sa Setyembre 17 tubtob 22 sa Glorietta 2 sa Palm Drive Activity Center sa Makati City. Suno kay Arlene Infante, ang Association of Negros Producers President, luyag nila nga matanyag ang the best nila nga mahatag. Ikatlo na sila karon nga tuig nga nagbalik gikan sa pandemic. This year is halal. These are not mere words, no, for its own sake. These words are meaningful, relatable, and reflective of our Ilonggo collective mindset and culture. Halal is to offer. So for this year's trade fair, let's offer and serve our best. Suno kay Mary Ann Colmenares, ang co-chairman sa launching kaina, ang slipper orchid nga ila gingamit naga-represent sang ilang nga goal para sa sustainability. May 105 ka mga producers kasubong man sa nagligid nga tuig ang ginapaabot magapakigbahin sa trade fair. It's really like the best of what Negrenses have to offer in terms of our products, our creativity, and the things that we produce. Plus, we continue to always do something and create something new for the market. Lubos naman ang suporta sa probinsya kasubong man sa mga LGU sa tuigan nga trade fair. Negros Occidental is fortunate to have non-government organizations with initiatives like yours. Our trade fair has always been more than just a commercial event. It is a celebration of our rich culture, heritage, and the collective strength of our community. Kada tuig suno sa grupo, may ginadala ka ginahataga bago ang Negros Trade Fair, mga bagay nga duna sa mga Negrense.